Ginatag sang isa ka abogado nga pesar nga nag-withdraw na ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC, mayara ini gihapon sang obligasyon sa mga kasugtanan nga ginaprubahan sang pungsod sang miyembro pa ini sang Rome Statute. Ini kasunod sang pagpalagyo ni Senator Ronald Bato de la Rosa matapos nagwa ang kumpirmasyon ukon ang impormasyon nga serbihan ini sang warrant of arrest may kangtanan sa investigasyon sang International Criminal Court sa madugoon nga kampanya batok sa illegal nga droga sang nagligad nga administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kung sa diin siya ang nagserbe sadto bilang hepe sang Philippine National Police. Sa interview sang Bomba Radio kay Attorney Rodel A. Taton, ang Dean sang Graduate School of Law sang San Sebastian College Recoletos o Recoletos sa Manila, ginpahayag sini nga hindi dapat pagtawgon sang publiko nga foreign court ang International Criminal Court. Isa ini ka International Tribunal no sa iyang ginpatukod pagi sa treaty o kung kasugtanan nga ginupdan sang Pilipinas sadtong Nobyembre 1, 2011 tubtob Marso 2019. Suno kay Attorney Taton sala ang pila ka interpretasyon nga nagasiling nga wala na sang responsibilidad ang Pilipinas sa mga korte bangod sang pag-withdraw sini bangod ang international law may kangtanan sa sistema sang layisang pungsod pareho man sa domestic law. Dugang pa ni Attorney Taton nga importante nga maintindihan ang layisang International Criminal Court kag ang relasyon sini sa konstitusyon kag international obligations. Ginpahayag pa sini nga hindi dapat pagintrahan sang isyu politikal ang kaso nga ginapangatubang sa mga nadalahing ilabi na nga crimes against humanity nga kaso mayara sa mga biktima nga tubtob karon nagapangita pa sang hustisya. We have certain obligations under international law. Kung subaybayan tagid ang how international law functions in our country, no, makita ta ang relationships ang international law kag ang domestic law, no. So ang atong constitution diyan nagahambal that we are under Article 2 paragraph 2, it says that we are actually incorporating the generally accepted principles of international law as part of the law of the land. That is the concept of incorporation. Kung sa diin ang customary international laws o kung ang mga practices ng states gina-obserbar nato dere kag ang general principles of international law. So mean to say that even if mahalin kita no from a treaty like in the ICC which we have withdrawn, still we are incorporating those customary international law and general principles of law in relation sa pagbato, fight sa mga kaso and actions nga naga-constitute as crimes against humanity. Si Attorney Rodel Taton.